2 minutos nakaligan sa tak ng alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Afternoon edition. Action reports. Afternoon edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action reports. Afternoon edition. Upod sa ato mga action reporters, kagkaroon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Action Radio. Alas 5, tres na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Salawat mayong hapon na naman. Good afternoon Philippines, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Inyo pala tunturan Action Reports After Edition. Yari kita sa Pizza 26, katapusan nga Martes sa bulan sang Oktobre. Tuwig 2021 ay inyo ka-aksyon na Marlon Hedovaya. Tugtog sa tak ng arasais. Kamusta nga ito sa mga ka-aksyon din man nga bahin sang kalibutan. Basta mabatian ang signal sa DYEZ Action Radio Bacolod. Dari sa pungsod sang Pilipinas, dari sa Negros Occidental, sunod sa Bacolod. Ang tiyempo naton medyo ara sa kasarangan lamang kag makanay-kanay nga panahon. Inyo ka-aksyon na Marlon Hedovaya, tugtog sa tak ng arasais. Sa lain naman nga istorya mga ka-aksyon, dumduban kong Pizza 26. Amo ni ang pizza kag numero sa bulan nga nagtatak sa maragtas. Oro sa istorya sang hinampang sa kalibutan, partikular sa bahin sang basketball bla. Sa mga mahilig sa patag sa basketball abina sa mga naga-idolo sa mga humalampang sang National Basketball Association o NBA. Man ini nga numero kon pizza sa bulan among ika-26. Amo ning ika-pilaman, ika-20, ika-12 mo. O kon sukat. Ipat lang ko sang kada kalawigon sang bulan. Basta ang istorya sila maka-aksyon nga sang Enero 26, tuwig 2020, istorya sila si Kobe Bryant la. Napatay nagtaliwan sa bahin sang paghugpaas ang yesterday. Ginasakyan nga si Korsky helicopter. Naghugpaas sila sa maya sunod sang Calabasas, California. Damo sa nakadumdum gisa ning Pizza 26 nga diho. Nagpauyog man to, nagpatayog man to nga balita sa kalibutan, labi na sa industriya sa hinampang sa basketball mga ka-aksyon. Sige, inyo ka-aksyon na Marlon Hedovaya. Kagkaroon sa ating Pangulong Dinala. Una kita sabahin sa nga balita lokal, sitwasyon sa nga Negros Oriental angot sa kaso sa COVID-19. Negros Oriental hindi yan Negros Occidental. Kaya man, hindi man natin pagbaliwalaon ang problema sa Negros Oriental. Kapit ini nga probinsya natin. Grabe ito ka-problemado gigali sila ya. Kung kaso sa COVID-19 na paghamalan. Kung diri sa Negros Occidental ang kaso amat-amat nga nagadubo. Dito naman sila, grabing pagbutyog tuho. Kaya man kahapon, Oktubre 25 mga ka-aksyon, ang nagdugang to nga bag-o nga kaso, ang new active cases nila, lapit sa klibo mo. Sa aton dinuduban ko, ang active cases, ang pinakataas, mga lapit 300 or sobra 200. Dito sila, lapit sa klibo. Ito mo, nagalabot ang mga ka-aksyon as of kahapon, October 25, sa Negros Oriental, 855 to ya ang dugang kaso, bag-o nga kaso. Las Maya Trisiman nga nagdugang nga patay.
Amo ini ang rason kun nga ang probinsya sa nga Negros Oriental ginbutang sa gihapon sa nga NIATF sa Alert Level 4. High risk to mga aksyon, high risk classification kung kaso sa COVID-19 ang hambalan. Diri sa Negros Occidental sa Rasilintana kung padalman tagid. Mulo apektado man kita. Isa sa apektado ang kuntani plano nga pagbalik sa nga public transportation nga biyahe. Halin sa Oriental, pasulod sa Occidental, vice versa. Labi na ining series bus sa Valyacar Transit. Kundi nagligad to, nagwa tong report, gin-report na magaling nga may plano na. Nga ibalik ang ginatuwag nga inter-island nga biyahe. Pero bangod sang grabing pagdugang sang kanamuon sang kaso sang COVID-19 sa Negros Oriental, gin-hold anay ining plano ni ho. Tanalo pang doon kaga hindi pwede laog-lahugan ang kanamuon sang COVID-19 cases dito sa Negros Oriental. Ang ining plano hindi anay pagdayonon, tangod base kung makatuga ini sang tuman nga malain nga epekto sa aton bladi. Sa bahin naman sang pribado nga mga salakyan, pwede lang gihapon nga makagwa sulod, pero dapat agi gihapon sa travel protocols. May sundon ka mo gihapon nga travel protocol sa mga private nga salakyan. Stricto gihapon na. Kung ano to sabtong mga requirements to dapat ipresentar mga mangyapon na, espas, arada, tag-iban pa. Sa espas pala mga ka-aksyon dire sa Negros Occidental, medyo ulo striktong pag-check siri. Kaya hindi malikawan, mayara gihapon sa rin pamekti mo. Ining application nga espas mga ka-aksyon. Kaya padalabot, RT-PCR test. Ang tinutuyo sari para nga hindi makalusot ang peke, may ara gyapon. Damo na sang mga natukiban sa mga ka-aksyon. Pasalamat sila nga daw ay tanto ginatutukan ang pagpasaka sang kaso sa ila. Sila mga nagkaradakpan mga ka-aksyon kabati kinauna anay. At tutok ang pagsulbar sa ning pagdamo sang kaso sang COVID-19. 10 minutos na kaligas sa tak ng alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang sabahin naman sa Bacolod City Hall, Bacolod AOC nagapangabay sa publiko nga kung pwede palang himo na kamo sang ginatuwag virtual prayers sang mga magapadulong sa patyo. Sa lipot nga sugilanon mga ka-aksyon sa ato sa pag-intindi, imbes magganto kong patyo, virtual prayers na kamo pwede man na iban nga miyabro sa himata niyo ara sulod sang patyo, pero ang nagapangamuyo nagalid sa papangamuyo ara sa balay virtual. Pwede ka malang ka monitor mo kung mayara ka sang gadget la, cellphone o kung laptop, computer para nga malikawan ining ginatawag mass gathering. Mayo gining suggestion sa nga Bacolod Emergency Operation Center. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang sa iban pagid nga balita lokal, arin na kakuha ko ni sang interest nga balita mga ka-aksyon. At sulit kahapon nagbutyog nga balita. Kahapon lumupok nga balita dito sa may syudad sang Iloilo. Tupad ba nato na nga lugar mga ka-aksyon, mga Ilonggo man to mga tao to. Sa syudad sang Iloilo nga balita, grabe nga balita ni. Isa sang tupikong ginahambalan sumong dito. Sang bisan anong nga sahi sang tao, hindi kabantaran na. Pero kalabanan mga ka-aksyon pati gani mga standby mo. Nagkalingaw nga hambalan ini nga tupiko. Ini nga hitabo. Subong hindi lamang taga Iloilo City kag Iloilo Province ang naga-istorya sini, kundi pati iban nga lugar o kon ka probinsyahanan ginahambalan ini nga tupiko. Ang punteriya kag sentro sang sari nga balita amo ang Land Transportation Office o kon LTO. Aksyon Radio. Ano ba lang LTO? Isa sa mga ahensya sa gobyerno diri sa Pilipinas
napaidalom ina sila sa Department of Transportation, DOTR. Ang DOTR amo ang responsable sa tanan-tanan nga land transportation sa Pilipinas. Isa sa mga function sa LTO, number 1, pag-inspection, ang rehistrasyon sang motor vehicles. Ikaduwa, pag-issue sang lisensya kag permits, kag pagpatuman sang rules and regulation sa transportasyon, pati adjudication sa mga kaso nga may angot sa trapiko. Okay, amo na ang obligasyon papel sang LTO, mga kakson. Anong balita? Ang balita nga isa sa pinakamataas nga opisyal sang LTO sa regional nga level. Regional office dari sa aton Western Visayas. LTO Western Visayas. Ang posisyon sa mga kakson, Assistant Regional Director. But sa lingon, ikaw ang ikadua sa pinakamataas ng opisyal sang regional office sang LTO. Subong damo sa mga tao, partikular sa Iloilo, nagbansag sa iyang mabasol mo ng mga tao dito. Hindi. Kaya mo niyang padanawan nila. Ang bansag sa iya ito, makakso sang majority sa mga tao dito sa Iloilo. Pati ganin pila ka mga opisyal dito, makakson. Tawag to sang abusador. Tikalain, no? Munang bansag siya sa mga tao dito. Pati ang mismo alkalde sang Iloilo City, mga kakson, si Mayor Triñas, ang yasaring reaksyon niya, yasaring siling, yasaring palayag. Sila nga mag-amunin nga sahing nga opisyal sa LTO. Waay ni siya lugar dire sa Iloilo. Mga amuning pamatasan sa isa ka opisyal sa ahensya sa gobyerno, waay ni sang lugar sa Iloilo hambal ni Mayor Triñas. Ano ba lang ginalinan dihaw? Aring lipot lang ang istorya kung isa sa hon, medyo malawig-lawig. Ining Assistant Regional Director sa LTO, mga kakson, flag down, but sa lingon, tigin paparahan siya. Sang nagabantay nga tatlo ka mga traffic aid, duha akong tatlo ka mga traffic aid, nga napaidalom sa syudad, mga kakson. Ang ngalan sila si LTO Region 6 Assistant to the Regional Director, Engineer Arturo Apolinar. Engineer po naman, gin-flag down sa bangod sa traffic violations kung ang traffic ka-enforcer, traffic aid. Kung mayara sang makitaan nga violation o kung pagsupak ka na kilometer ang motorista nagamaniho sa salakyan, paparahan gid ka na. Kung malagyaw ka, another naman ina nga violation. Natabo ining pag-flag down, mga ka-action sang LTO Assistant Regional Director, alas 10 ang aga kahapon lang yung October 25 ho. Dito sa bahin sang L98 sa Haro. Ang isa dari sang traffic aid, mga ka-action, nga si J. Ralph Inuhado, taga San Juan Bulo, ang balyag, ara kami gabantay, yellow light na. Ang traffic lights, kita nyo man na. Dari sa Bacolod, mga ka-action, kita nyo man na. Kung anong duag sa ginatawag nga traffic lights. Mag-green, go, mag-red, o kung mag-pula, stop. Pero may ara nga isa ka kolor na, mga ka-action. Yellow light, kung lang tawon, tanig ba na nga yellow mo? Daw yellow, orange, inasa, di ba? Isa lang bot sa lingon sila. Ready daw ginatagaan kabalasang pagpreparar kay after sarang yellow light na pinalang ka segundos ang sunod sina red stop na preparation nga ginatawag. Tiambal ni traffic aid J. Ralph Inuhado, sila niya nag-yellow light na, hana na mag-red light ang traffic lights. Ang ini mo sering opisyal sa LTO, nag-overtake ni siya. Ang isa rin salakyan, nag-overtake siya. Sa isa pa kasalakyan, kag nagsurip lang abi, nagpadalagan.
Pakadto didto sa may Haro Plaza, diretso sa may opisina sang LTO Region 6. Una sa balita, una sa aksyon. Sa malipot mga ka-aksyon nga tawag siri amo ng isa sa mga traffic violation nga beating the red lights. No, gahingagaw ka pala. Damo ni sa sunod sa Bacolod kita ta sa mga intersection areas. Gahingagaw. Kung case may mga rason inang beating the red lights. Kay number one, may ginhingagaw sila, natawgan sila, may rin siya ila sa ning kantuan. Okay, bala na kung pundo ka, explikar mo sa traffic enforcer kung traffic aid. No? Kaintindi ganyan traffic enforcer kung traffic aid. Pero kung nag-beating the red light ka, way ka sang rason, labi na kung opisyal ka mismo sa isa ka ahensya sang gobyerno, nga ang pinaka-obligasyon nga papel amo ning pag-implementar man sa mga traffic rules and regulations, di na among istorya. Yambal sang traffic aid nga si Inuhado siling niya ginpaparahan siya namon bawag isa magpundo ti LTO ko yan oy papundohon mo ko ba mo na binaw. Yambal sa traffic aid, ginlagas siya namon dito sa Plaza Haro. Pag abot sa Plaza Haro, nagpunupundo sa nabukas siya sang windshield. Sa niya sa nga salakyan. Kag dito nagsiling sa traffic aid, siling niya dito lanta sa opisina. No? Sa opisina lanta. Wa ito ya ideya, wa ito kabalo ang traffic aid nga nag-flag down o paparaw sa iya. Nga taga LTO ni siya. Tiambal sang taga LTO, sila nga dito lang ta sa opisina. Hindi man pwede nga ipawalaan lang isang duwa ka mga traffic aid. Kaya basi, kung hambalon sila nga ay, way man slagli katuman, naging paparahan para sa ila, may violation, gipasunod ko sila to, silang sunod. So nagsunod sila mag-aksyon. Nangayo ni isang bulig sa Haro Police. Ining mga traffic aids ka nag-flag down sa Assistant Regional Director sa LTO mga ka-aksyon. Pila ka mga postal dito, si Iloilo nagsiling. Siling siling nila. Pero hindi rin stong ginaobra nga pag-abusar sang siling opisyal ni isang ahensyas gobyerno ni sa aton sa nga syudad. Nagginuwa pamalita mga ka-aksyon baw. Damo kuno sa reklamo ni against sa sining Assistant Regional Director niyo. Kag ang pinaka development sang sining nga hitabo mga ka-aksyon nga si Iloilo City Mayor Jerry Treñas nagasiling nga may arasang mando si LTO Chief Assistant Secretary Edgar Galvante. Dayo home si Action El Rey sa Piaco. Kabalo ko kung anong ginayuhuman niya ni. Lain niya ginayuhuman niya nga balita. Basi magkutang ka na Action El Rey ha. Kagabi, bala may nagkutang na sa balita. Hindi pinasahi kita yung interview mo, magkulang ko pati nga mo na interview mo. Sige, balikan ta rin LTO, bla. Si LTO Chief Assistant Secretary Edgar Galvante, may mando na nga dapat ining LTO Assistant Regional Office 6 Director dapat kakason sa pwesto. Kay may mensahe naman ganigin padala ko si Secretary Arthur Tugadi. Kundi, kita ginang ginapangita. Una sa balita, una sa aksyon. Kung ara ka sa gobyerno mga ka-aksyon, may ara na sang ginasumpaan ka mo. May ginasumpaan na slada. Lain niya nga sahi sige tabo kung tuod giba niyo. Galing kay report ka na ba tonta. Nawaya ta gaako. Iring opisyal si LTO nga nagsupak siya sa traffic regulation.
Sundon tala niya, alas 5:22, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Dili kita na mga ka-aksyon sa pagkahibalosang sitwasyon sa syudad sa Bacolod. Ami po tani, no? Kadamo sa mga nagpadala sa mensahe diri sa ato nangot sa sining LTO ni ho. Nga Assistant Regional Director ho. Sige lang. Ay time pa man karon. Hindi kompleto nga ato sa ring pagpangalagad ko na hindi makapresentar sang observation report ng ato sa ring patrol. Ang pila ka mga dalan diri sa Maya sunod sa nga Bacolod, traffic lights sa maghambalan. Kung kaisa mga ka-aksyon, ang traffic lights doon di masarakan kadabuon sa mga nagasinumbalik ang mga salakyan. Amo na ang rason kung nga gina-off lang anay ina temporaryo. Way na ginapatay, kakon patay karon kuha na karon o nagpatay sa na mga kriminal. Gina-off lang na. Way lang ginapasiga kag ang traffic enforcer na lang amo nang nagahatag giya na lang tunga, no? Sa oras nga alas 5:23, observation report sa patrol with Action Jan Diaz, Action Henry. Action Jan? Yes, Action Jan, kamusta Bacolod? Subong, please come in. Action Jan, i-check taliwat sa Action na Jan Diaz, nag-plastar pa sa saligid ng mga trion, rush hour, alas 5, no? Martes kita, kamusta ang mga arana sa Action na Jan? Okay. Sige. Ason dyan, kamusta Bacolod? Subong, please kabihin. Liwanag sa Mars sa mga nagapita balasang mga bayo na magko, ang mga sapatos sa gitan taoy. Ari na naman ang tama na naman yung Plaza Dream Bazaar, Tubang sa San Sebastian Cathedral. Agoy. Ari na naman sila, no? Nagapang saktal sila subong, mga canopy reflection mar, amo rin ginapang saktal rin nila, pero hindi pala ito mabalaan kung saan bukas ni. Kung saan sa formal ka mabukas sa mga bumalakal o kung nagpamalaklod grabe sa may area sa nga Plaza Publica sa San Sebastian Cathedral nga Tabokat. Pero may ara na nga i-confirm na kuno kanya gobeligya gidi ko yung mga sapatos na nila. Mga ano niya, RTW, ready to wear, kagang mga gamit rin iba na mga punda, habol, kortina, mga bayo, sapatos, short, talang niya kagamitan, ang iyang mga cellphone, mga accessories, gamo rin mga kalabanan nga baligya sa may tabok sa San Sebastian Cathedral. Kung hindi ka magsala, gamo rin tanawag nila so na mar nga Christmas Bazaar. Kasi malapit ka lang pa. Pero dari ni sa area sa San Sebastian Cathedral, sa tubang sa Plaza Publica mismo aksyon na Marlon. No? Kapangapon, kay kumo arat na sila, itibot sa mga jeep, malari ka magagli. Kundi dari kami anay sa may isa kalinya sa dalan, pag-utok na kami dyan na nga, ayo na kami kito, tawag pa mga customer, hindi na kami na pila, sa nga mo nila sila dyan sinidri, para at least mas makakuha kami pasero, matama, hindi magultihan ang mga pasero kung sariin sila mga sakay sa ilang mga salakyan aksyon na Marlon. No? Kami pinakalampuwas na kami kaserte itong traffic sa mga pon, galabot nga daan yung lokal na pamakal sang bulak lang, dahil sa likod sang Bay Center, kag sa tubang sa San Sebastian Cathedral, diba nagahapit, nagapangamuyo, tara, nagasimba, o kung nandun ginapang obra nila magka-aksyon, pinagatugang man sa medyo mabulubog at nga trapiko, siningapon. Paglampuas sa namon, ay sus, ari kami din sa may Aguinaldo, so, pero yung traffic, traffic enforcer, dira bitaw, basi makapalusot, traffic enforcer, ang Bacolod Traffic Authority Office, damo sa mong area, doon na masyado traffic enforcer daw. Dari sa may area, sa Aguinaldo, nani, diri sanay ko may nag-control man bala, kung na traffic ko ang aton paghambalan, kaya daw ang traffic control na aralan din sa area, siyang Agatuslao, North Capital Drive, nagdalang area Pero kung diri ka na sa may Aguinaldo, doon na masyado, diri traffic enforcers na kinbutang, kamalo ka, isa diri nila sa una, sa nagamduman ko, mga lain pa nagadumala, isang traffic, may traffic light, may traffic enforcer mong, kahit hindi mapaktan, lakit ang volume sa masalakyan, kung makalokar naman kang may mga upo ng traffic enforcer, mas maayo, kaya kung nalabot, pero digaling sa may intersection sa North Capital Drive, ang Lacson, Suringapon, makabit rin yung moderate heavy ang traffic situation. Kabalo ka, damo na di kalusot, damo ka kabalo, damo na kapamati, nga namin, agyan taning Aguinaldo, iba niya diri ginagulabay, o kung nagkatuslaw, drang iba na kalusot, mga kaksyon, kung dra ka mo nagalusot, mas tawhay kagmigwag man ang dalanon. Pero subong nga po, no, medyo nagaginamon-gumon, karamo isang salakyan makaksyon na tumakitan diri sa area sa North Capital Drive.
Maila kasi, diri kami naglabay ba? Aba naman dito kung magpagadislaw, kaya kung magpagadislaw kita ba, siguro maginutok pag ito, damog islakyan dito na kalusot sa mga hapon. Pero kung nakabalik ka na diri sa North Capital Drive, Lacson, sa Burgos ka, nani, kay Ligwa ang dalan, tubtob sa area Makaakson, sa South Capital Road, dalan Lacson. Paglampuas mo na South Capital Road, amat-amat na katulid ko sa area sa Cordova, sa area diri Makaakson sa barangay 18 sa Tubang sa Corazon Locsin Montalibano Memorial Regional Hospital labot diri sa area sa dalan Burgos Lacson. So nga po nakabig man diri moderate to heavy ang sitwasyon kung trapiko ang aton pagambalan. Abiso naton ha sa mga motorista kung makikita ka mo area nga makalusot ka makadasig ng biyahe mas maayo the better. Pero ang mga dalanon nga napit sa mga patso ato ay problema kay hindi kita dito mo sila kinamo ang nagkakadto, nagabisita, nagaduaw sila may mata Makaakson sa mga kolombarya, mga patso, sementeryo, dali mismo sa may sirad ng Bacolod, subong nga hapon. Kaya makon mo na klase sa Monlakat, kaya nagpalakson kami, hindi kita mo sila bugat ng trapiko kung alin ka sa North Capital Drive pagkat Burgos Lacson. Ano na kami na intersection sa Burgos Lacson, Makaakson, dito na sa may Corazon Locsin Montalibano Memorial Regional Hospital na makarig naman sa rin na ito moderate ang trapiko ang ato tagamalan. Wagi di palso, nagagana, git ang traffic lights, subong hapon, mga Kaakson. Ang panahon, manami ang panahon, subong hapon, manayanaya, ang aton nga lakad sang panahon, ang dupi-dupi sa hangin, magbubugnaw man, wagi patibaan sang pag-ulan, kaya nga na siguro, malabubo na rin sa tulutin pa, no, para maguro po na puntot-tot makapi, dahil di na matamaan ang aton nga mga Kaaksyon. Kay sanag ang kalangitan, hopefully magtayo yun ang kaangay nga panahon, tutok sa kagabihon. Mga Kaaksyon, so far na pinakaling sitwasyon sa palibot ng sulad sang Bacolod, subong dadlaw. Presyo kita sang gatong sa tuntalan ng mga Kaaksyon yung nagpamatindira. Bantayan na rin. Presyo sang gatong mga Kaaksyon rin mismo sa may sulad sang Bacolod at nagsigayon sang bago naman nga pagtaas ang presyo dito sa 9-week mga Kaaksyon nga nagtaas ang presyo sang gatong. Sa crudo, subong nagamboy 51 pesos and 30 centavos. Pinakabarato na ina, 51 pesos and 30 centavos. Ining tatlo katunagko ng mga gasolina sa Bacolod o puro pareho na ang presyo sang crudo. Presyo na makitaas sang gasolina, ang pinakabahado, sinidri nagalagan 63 pesos na, 63 pesos sa 15 centimos ang presyo sang pinakabarato nga gasolina. Ang mahal-mahal, sakit man kay double size, 66 pesos and 14 centavos, 66 pesos sa 14 centimos. Pinakamahal ina nga presyo sang gasolina diri sa sulad sa Bacolod matapos nagpatigayon sang panibagong pagsaka sa presyo sang produktong petrolyo. Mga Kaaksyon, sa mga hapon naman pinakaulad sa stasyon sa panibang sulad, dalagan kag presyo sang gatong diri man mismo sa dakpanwa sang Bacolod. Sa totolan ni mga Kaaksyon na basta mo pining panahon namin hindi man higop sang mainit nga kape. Sa libot sa Bacolod Aksyon, John Diaz, una sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Iningabahin dalaman sa aton sa kaluwan sa Nagabalik kita pagkatapos kilabang suri. Cellphone Plus.
Sa live stream, Hinida Ordunes, good PM Action Marlon, Athia Kimeriman, good afternoon. Manjobi Arnejo, Elizabeth Malakagamala, Monitor Program, keep safe. Alright, thank you. Vicente Encarnacion Similiano, Action Mar, mayong hapon, hidlaw man ta sa imo ba, lagaw dia. Patamyaw ko lang sa Magalyon, Nene Similiano. Alright, makatay malagaw ko na toto. Vicente Similiano. Jeffrey Arcoyo, good afternoon. Salamat gid Betty Santero, mayong hapon. Mayong hapon sa Tagalagasan, Obay, kay Jenny Hoxon, nga taga Mansilingan. Ana Sinoro, thank you, salamat gid. Elvira Gilogo, watching from Charito Heights, Granada, thank you, God bless. Okay. Araman si Fredji Canodicato, good PM. Okay. Sige. May Canodicato ko sa una nga classmate, I don't know, no? Canodicato man to, lipat ako galing sa first name Yay, no? Sa di ka dito man sa STI, no, sa System Technology Institute. Dugay na eh. Ana Sinuro, mayong hapon, Gov Bong Vice, Gov Jeffrey Ferrer, Kong Greg. Salamat. Ana Sinuro, Gianni de los Santos Diana. Okay, good afternoon. Alexa Fontes listening and watching. Christine Viñez Villalobos, mayong hapon. Humalumina, good afternoon. Roberto Hiraposco Caraballo, good PM. Monitor kami di sa Hotoda, handumanan kag tamyaw ko lang, Attorney Dindo Ramos. Thank you. Melvin Peñafiel, salamat. Si Eva Manaay Trinidad, mayong hapon. Martin Aliling, Nemesia Roquez, Jim Valencia, good afternoon. Rochelle Fulgencio Susana, good afternoon. Monitor kami, Pandaron DSB. Si Bea Jonathan, mayong hapon. Ginatami ako si Kumare Star Mayo, Jinky Dialagdon, salamat gid. Always ka Monitor, salamat gid. Ray Baryoga, mayong hapon, thank you. Iban balikan taraban together. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi kasi pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasiwag nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion.
elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kayo ginagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kayo ginagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Alas 5:40 Action Radio Philippines Standard Time. Sinuluyag sang 500 pesos. Gusto nyo? Hands up, hands up. Bow. Hands up sila tanan ba? Sige, ready. Base kamo ang maggabutan. Sa ato sa nga temprano nga pamaskwa. Sa Action Radio Bacolod, mga ka-action, na-standby kamo ha. Sa saling adlaw, October 26. Okay na? Okay, sige. Lawig pa niya sa mga nagpadala sa ila siling mga entries, mga ka-aksyon sa ato siling sa pamaskwa dari sa DYEZ Action Radio Bacolod, no? Oktubre pa lang kita sa buong proti temprano nga na magapanagtag ang ato siling istasyon sang temprano man nga pamaskwa, mga ka-aksyon. Sa gaboritor sa ato sa live stream sa mga nagdugang sa ila sa mensahe. Evelyn Pomoseno watching from Lower Bicutan, Taguig City. Okay, salamat kita. May entrapment operation yung batigayo ng ato sa kapulisan ho. Lain naman nga sahi sang okon modos nga pagkawat. Kundi masabi nga nakawat na gamit sa sulod sang balay, kagamitan.
Hindi kinawat niya, simple man lang, mahal-mahal man ay baligya tani niya. Ang kawat niya, sapat no, nagliga to sa Don Salvador Benedicto, ang ginkawat to baka, ti mahal pa ng baka, pero ti ining ginkawat din ni Makaksyon. Ido niya kinawat to. Ido, subject sa entrapment operation, daring subject nga ni. Agin entrap sa dito sa downtown area po kita ko mag-action dito sa daan pa nga City Hall. Bit-bit yang ido. No, ti baligya tani mo galing kay bati nangayo sang bulig sa pulis. Ang tag-iya sang ido. Tapos nang gin lansar mag-action gin patagayon ang ginatawag nga entrapment operation. Kaya magsirig kita entrapment operation, mayara na sa naga-survey. Kapag kuno-kuno nga madugbakal, igo murahon mag-action pag daw na isang kwarta item. May pulis nga magapalapit ti akto gidi, no? Hindi ka na makaluwas sila kay entrapment operation code and the act ina-perme ang subject mga kaksyon. Mahal ba nga sahi sang ido mo? Labrador nga ido. 5,000, 4,500 ang bilis rin. Ang ido mga kaksyon at tingala man sila nga ngari ko des downtown area man. Ayo, sa mga nagbakal mga kaaksyon, kung mapamatudaan nga nagbakal ka mo sa ganawatan, mas mabutama ka mo sa alang-alang, no? Kay pwede ka mo malakip sa papasaka sang kaso mga kaaksyon. So, ginkawat nga ido, ang nagkawat gin subject sa entrapment operation, dakob sa ato sa kapulisan. Sang Police Station 7, ang entrapment operation gin patigayon sa bahin sang downtown area. Diri kita sa good news nga ginasiling naton. Standby! Sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga Pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpanamati sa sulad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Magpamati! Sabton ang tawag kag tandaan ng mga magic words na sa Bacolod Aksyon Radyo. Salamat din sa Action Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! 500 pesos nga pamaskwa ang papremyo nga batunon sang tagdaog sa kada adlaw. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Aksyon Radyo! Number 1! Alright, tempranong Merry Christmas kid sa ato sa nga nagabutan. May isa katang winner naman sa ato sa nga sa Pamaskwa. Hello, mayong hapon. Hello, good afternoon. Hello, mayong hapon. Hello. Para sa aksyon Henry. Hello, mayong hapon. Basi hindi kita bation. Check ang aksyon Henry, abe. Naka-standby na nga ito sa nga winner, ha? Pasi kon mayara sa sang importante agin hikotar bala, no? Sige, ganta sa tsansa na auto ng linya niya dahil ta sa liwat aksyon na Henry. Kay parang kung para sa iya ang 500 pesos para gina sa iya. Ara na sir, no? Sige na cut off lang na auto lang iya sa nga linya. Ara na sa. Hello, mayong hapon. Mayong hapon. Nan ara ga lupok ang signal ni sir. Sino palihog? Si Chudi Plisario. Chody Plisario, taga diin, kagapila edad ni Manong Chody. Taga Lakaluta City, 67 years old. 67 years old. Kamusta na nung Chody ang tiyempo sa Lakaluta? Subong Mayo, daw ay nagulan. Wow, good, no? At least, okay inyo sa di kahimtangan. Dara, kapamati, gid permis si Manong Chody sa Aksyon Radyo Bacolod? Yes, sir. Isa lang ako sa nga pamangkot, Manong Chody, simple lang gida. At least, takagaan sa 500 pesos, Ano gani ang tagline? Ano perme ginasiling sang Aksyon Radio reporters naton diri antes sila mag-extra? Aksyon Radio, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Kompleto, Chody Plisario sang Dalan Orange. Bao dara sa may Barangay 2, no? Barangay 2, La Carlota City. 67 years old. No, Chody, hulaton mo lang ha, hulaton mo lang ang text dara sa imo kay ipadala lang sa Aksyon Radyo Bacolod ang imo sini nakuha nga premyo nga 500 pesos. Salawat, Chody Plisario. Congratulations, bati lang perbe sa Aksyon Radyo Bacolod. Mayong hapon, Chody. Okay, sir. Thank you, Gid. Salamat. Action Radio. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo number 1. Okay, sa iban nga mga nagpadala sa ilas nga mga entry mga kaaksyon. Tutok lang, hindi magdula sang pag-asa. Basta nakapadala ka, may tsansa ka. Pero kung way ka entry, piho, way ka tsansa. Ulat lang lawig pa niya. Ang ining abahin dala sa aton sa kaluan sang pagpanumalik ha, i-plaster sa ato sa mga patrol na tipo nila sa mga balita. Pagkatapos kid lamang 549. Okay, balikan naman nagpadala sa dugang mga messages nila, mensahe nila sa live stream. Salamat kid. Gapa thank you si Ana Sinoro. Si Pedrito Barrientos, monitor na kami diri sa may Est Home Thui. Okay. Romulo Divina Gracia, monitor lang kami di. Evelyn Pomoseno. God bless, watching from Lower Bicotan, Taguig City. Si Janice Puer Esquera, monitor San Mateo Tizal. Okay. Tizal John Esquera. Ray Bariuga, still monitor. Salamat kid. Naraman si No LNJ. Sige. Si Buka, si Jacob Pabalati. Jacob Pabalati, tamiyaw ko lang, gali Valdez Tibuok and Buena Flor family. Greetings from Central Dakungkugod, Tabagon, Kabagkala City. Ana Senoro, thank you. Congrats, Sambalya. Salamat. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga
palaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Don't just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't just throw away questions and statements. Kasma nga aton Sa isa, balikan ta na ato sa nga patrol. No, iba na tali-tali sang natipon nga balita ni Aksyon John Diaz, Lorna Diligencia ka monitor, no na agravante ka monitor man sa rigid nga mga tarion. Shane Anthony sa New Jersey, shout out ya family Lipanya, thanks and God bless.
Iban nga balita ay tabalabutan na tutok ka magkaroon na sa aksyon na firing line ha. Alas 7 tungtong alas 9 isang gabi with action na Brian Morden. Balik ka report sa patrol with action Jan Diaz. Action Jan sa balik ka report please Kevin. Hinging kakas na sa Puerto Action Mar ang Assistant to the Regional Director sa Land Transportation Office ng LTO-6 nga si Director Engineer Arturo Apolinar. Sunod din kay LTO-6 Assistant Regional Director Attorney Gaudiuso Gidospan II. Nagpanaog sa mando si LTO Chief Assistant Secretary Edgar Galvante. Nga nagabando kay Apolinar na magbiya sa iya pwesto kaginayon nga mag-report sa Central Office ng LTO. Lugar pa din ni Gidospan, wala pa nila makapasabat si Apolinar sa mga akusasyon batok sa iya, doon nga wala pa makamato ng LTO-6 ang formal lang nga reklamo. Amo ba na ginaulat ni Action Mar, kabalo kang kinanglanon sa formal complaint gikan sa kapulisan. Amo na din nga blatter entry action na Marlon. Kaya iti ko madugduman naton, ining si Apolinar ang ginaligar sa mga traffic enforcers sa syudad sang Iloilo nga naglapas Action Mar sa mga layi nga sa dalanon. So muna sa mga ila, din nga ginatutukan, wala sila sang formal nga reklamo, amo ning formal blatter report. Agod nga ila man mapangayuan sang sabat, ining si Apolinar Action na Marlon. Ining pagbayudar niya, according sa report, sang o kung sa namatong report ng LTO-6, ini siya ang naglapas sa layi o kung nagbitig red lights kag sa area sang L98 Cuartero sa Haro sa may Iloilo kahapon, Oktubre 25, aksyon na Marlon. Na ginapanindugan sa mga traffic enforcers nga pula na ang napakita o kung nagpula na ating traffic lights nagpadayon sa Japon sa pagtabok sa intersection point ining si Apolinar. So bangod sila, nakalabot ng reklamo sa head office, sa central office, naghimo sila sa nagkaigo ng aksyon. Ginpatag na rin ni Gidospan nga sa idalom sang layi atanan ang mga personnel sa LTO ang sakop sila dira kag wala sang dapat itolerar o kung gaan sa special atensyon na aksyon ng Marlon. Kaya according to sa ila, dapat sila manging ihemplo. Bangod na sila ang nagapatuman sang mga layi sa dalanon. Kaya rin si Atty. Gidospan sa interview. His present duties and responsibilities. So, one of the situations of law, and si Secretary pinagtahagwa ko sa order na distributor immediately sa central office. Okay. So, attorney, di ba nagano pa kami nagkikita pa mo pamaagi for them to respond sa concerns na pin-raise sa inyo, attorney? Ang kamaganda ko yung official travel siya, but because of the reporter, he was ordered to return sa regional office para ipatungan siguro ang reporter, no? Oo. Action malabatian ang kabahin sa natuloy interview kay Atty. Gidospan. According to sa iya, actually ari diri kahapon sa sulad sa ang Bacolod dito sa probinsya sa Negros Occidental, si Apolinar Action Mar bangod sa iyang official travel. So napilitan hindi nga gila mabalik dito sa regional office na gudi mabaton ning order gikan sa central office sa gilaman nga makahimo ini sa nagakaigo nga aksyon. Was nga adlaw makigsample ang Land Transportation Office ng LTO-6 sa mga traffic enforcers nga involvado sa ning reklamo kag makapagdagan sila sa debriefing sa tanan nga mga personnel sa LTO kalakip na diri probinsya sa Negros Occidental sa sunod sa Bacolod para lawan duman sa ilang mga responsibilidad labi na nga good nga hindi sila makalapas sa mga pagsulundan sa dalanon aksyon Marlon. Sa totalan ni mga aksyon hindi nyo pagalintan sa pagpauli sa kamamulian o kung
taas sa patrol ang talibot sa Bacolod Action Sandiat. Una sa na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Magasunod na aksyon, balita evening edition with Action Dale Salazar. Ako naman, aksyon na Marlon Hinovoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. This time. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo